Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bahaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsikta, buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a
found the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong aga mga utod kagabihan ko kay Kristo, kag sa gihapon, Happy New Year sa aton tanan. Aton karon ginasaulog ang kapiyastahan sang Labing Santos nga ngalan ni Jesus. Umalin pa sa panahon sa mga apostol, ang simbahan nagapahayag na nga sa ngalan ni Jesus ang tanan magaluhod. Tanan nga langit kag duta, kag sa idalom sang duta. Kag ang tanan nga mga dila magaamba nga sa Jesucristo amo ang Ginoo sa kahimayaan sang Dios Amay. Paagi sa mga pagpaninguha ni San Bernardino sang Siena, ang debosyon sa Labing Santos nga ngalan ni Jesus naglapnag paagi sa monogram nga IHS. Kag ang pagdugang sa ngalan ni Jesus sa palangadion nga maghimaya ka Maria. Sa tuig 1597, sa una nga bes, naghatag sang indulhensya si Papa Sixto Ikalima sa mga nagamit lang sa mga tinaga nga masami usaron ni Papa Juan Pablo Ikaduha, ang mga tinaga nga Praised be Jesus Christ. Bulahan ang nagakari sa ngalan sang Ginoo. Ang Ginoo amo ang Dios, siya ang aton kapawa. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, ginbuot mo nga paagi sa pagkatawo sang imo anak sa isa ka ulay, mangyan kasubong siya sa amon luwas lamang sa sala. Hindi pagitugot nga kami nga natawo liwat paagi sa amon paghiusa kay Kristo, magbalik sa amon daan nga kabuhi sang sala. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 2, versikulo 21, tubtob 24. Sa ikawalo nga adlaw, nagabot ang tion sa pagtuli sa bata, kag ginhingalanan siya nga Jesus. Ang ngalan niya ginhatag sa iya sang anghel, sa wala pa siya ginpanamkon. Sang magabot ang tion sa ila pagpaninlo, suno sa kasuguan ni Moises. Gindala nila siya sa Jerusalem, agud ihalad sa Ginoo. Subong sang nasulat sa kasuguan sang Ginoo. Ang tag sa kasubang nga lalaki, pagakabigon nga balaan para sa Ginoo. Dapat man sila magdulot sang halad, suno sa nasiling sa kasuguan sang Ginoo. Isa ka pares nga tukmo, o kun duha ka kuyabog nga pating. Mga utod kagabian, aton karon ginasaulog ang kapiyastahan sang Labing Santos nga ngalan ni Jesus. Kung aton balikan ang mga ebanghelyo sang nagligad nga Aguinaldo Mases,
Mayara kita nga mga inadlaw nga nabatian nato ang pagsaysay sang pagingalan kay Jesus, suno sa pulong sang anghel. Sa pagtunda kay Maria, ginahambal ni San Gabriel nga siya magabusong sang isa ka bata nga lalaki, kag siya pagahingalanan nga Jesus. Kag kay Jose, siya man nagpakita sa iya sa damgo, kag naghambal sa iya sang kamatuoran, sang pagbusong ni Maria, nga ang bata sa itaguangkan, anak sang Diyos. Kag siya pagahingalanan nga Jesus. Ang ngalan nga Jesus nagakahulugan nga manluluwas. Si San Pablo sa iya sulat sa mga taga-Filipo, Kapitulo 2, versikulo 9-11, nagpanudlo man na hanungod sa labing santos nga ngalan ni Jesus. Tungod sini, ginbayaw siya sang Dios sa kahitaasan, kaginhatagan siya sa ngalan nga labaw pa sa tanan nga ngalan, agod sa ngalan ni Jesus, magluhod sa pagsimba ang tanan sa kalangitan, sa duta kag sa idalom sang duta, kag magpahayag ang tanan nga si Jesucristo amo ang Ginoo para sa himaya sang Dios nga Amay. Sa sining panahon sang Paskwa, sa ikawalo nga adlaw pagkatapos ang pagkatawo sang aton Ginoong Jesucristo, aton ginadumdum ang pagtuli sa iya. Una nga tanda sang iya pag-ula sang dugo nga pagasundan sa iya pagkamatay sa krus. Ini nga ritual sa kabuhi ni Jesus, naghanda sa iya misyon bilang manluluwas sang kalibutan sa iya paglupig sang kamatayon didto sa krus, paagi sa paghalad sang iya mismo nga kabuhi. Jesus, manluluwas. Ini nga ngalan may gahom. Nagapati bala kita sini. Ang aton kapiestahan kag ebanghelyo sa sining adlaw nagaagda sa aton sa pagpanibag-o sang aton pagtuo sa labing santos nga ngalan ni Jesus. Kung aton lamang sambiton ang iyang ngalan nga may dako nga paghigugma kag pagtuo, dako gid ang epekto sini sa aton. Kung kaisa sa atubang sa mga problema kag pagpanghangkat sang kabuhi, wala na kita sing masambit kung di ang malipot apang mabugat nga tinaga nga, hay! Siguro, mas makapaayo sa aton ang pagmitlang sa ngalan ni Jesus instead nga maghay-hay kita. Isla nato ng aton mga hay sang, O Jesus, karika kagluwasa ako. Ukon, O Jesus, ikaw ang akon kaluwasan. Aton sulit-suliton ang pagmitlang sang iyang ngalan, bangod ini makagagahom, nga bisan ang yawa na hadlok sa pagpamati sining balaan nga ngalan. Kabay nga sa aton pagsaulog sang sining kapiestahan sang balaan nga ngalan ni Jesus, iupod naton sa aton New Year's resolution ang paghatag sang dako kag labi nga pagtahod sa iya nga ngalan. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa inadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani iyan ang pinaka mga road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Sekyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kung yan sa idalom sang impluensya sang alkohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro